Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kikat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. DPWH nagpaatag kun nga agin pangutod ang puro sa kahoy sa Guasang Old Airport sa Bacolod. Sa Kawayan, 5 ka mga SB member nagpositibo sa COVID-19. Sa San Carlos City, PNP may kopya na sang CCTV footage malapit sa lugar kung saan gintiro si Martin Cue. Sa Manapla, lalaki nga nagapakuno-kuno nga gwapa nga babae kag nagahold up sa maibol sa iya, arestado. Kag sa Good Vibes, sa Toboso, module ginabayluhan sang delata. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka tropical storm ang ginapaabot magsulod sa pungsod sa Biyernes nga adlaw. Base sa Tropical Cyclone Advisory sang Pag-asa, paday ng pagkusog ni Tropical Storm Surigay nga yara pa karon sa Guasang Philippine Area of Responsibility. Ini ang may maximum sustained winds nga 75 km per hour malapit sa sentro, kag may pagmadlos nga tubtub sa 90 km per hour. Ginapaabot nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo sa Biyernes kag pagatawgon nga bising. Hindi pa sa karon mabatyagan sa pungsod ang epekto sang bagyo, pero mahimo maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan sa Visayas tugas ang easterlies. Ginapanugyan sang Pag-asa ang publiko nga mag-ulo aligmat sa mahimo pagluntad sang flash flood o landslide sa tion nga may pagbunok sang ulan. Sa number 9, luyag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga tagaan man sang igtalupangod sa Department of Public Works and Highways ang iban nga lugar sa probinsya para sa Panay-Gibaras Negros Bridge Project. Suno kay Ferrer, sa open forum nga ginsakdag sang DNR na talakay ang mga issue sa environment, may kaangtanan sa pagpatuman sang amo nga proyekto. May ginsakdag na nga pagtuon kon feasibility study kung sa diin ang pagatukuron nga taytay magagikan sa Gimaras padulong sa Pulupandan. Mayara man sa ginhinyo nga pagtuon si DNR Secretary Roy Simato nga magalakip sang lugar sa 3rd District ayhan sa Victoria City o kun ibi Magalona. Gusto ni Ferrer sa isa ka position paper nga kuntani tun-an man ang Valladolid. Bungod para sa iya, madamos ang konsiderasyon sa proyekto nga yara na sa Valladolid, ehemplo na lamang diri ang 4-lane nga dalan. Madugay naman sila nagahinyo gikan sa DPWH sa mga feasibility study nga ginsakdag pero wala sa gihapon nila nahatagan sang kopya. Not only nga daw sirado na sa Pulupandan, may proposal kita ari sa Valladolid sa seawall because of that project. It requires 4-lane. So kung mag-requires ka 4-lane, ari exist na ni ang nautical highway ta going south, 4-lane na. Ang seawall, ta ibutang ang exit and entry point sa Sinanga Bridge to Pulupandan. So wala na kita sa private properties nga i-problemahon, i-backlon o i-baydan ina. Why na kita sa may mga households nga i-relocate? Sa number 8, lalaki nga nagpakuno-kuno bilang matahom nga babae sa social media para mang-hold up, arestado. Ginaresto kagabi sa Manapla PNP ang 27 anyos nga si Alvin Amandog nga nagaobra sa campus ng Tubo sa ginpatigayan nga entrapment operation sang kapulisan. Ang suspect ang ginsubject sa entrapment operation matapos siya ginreklamo sang iya nga modus sa social media. Ang suspect ang suno sa pulis nagapakuno-kuno nga matahom nga babae sa social media kag siya ang nagapangita sang biktimahon para i-hold up. Iya nga ginatabo suno sa pulis ang iya mga ginabiktima kag ginatutukan sang armas kag ginakawatan.
Kahapon siyang tigayon nga naaresto kag nakuhaan pa sang duha ka sachet sang shabu kag mga bala. Sari-sari nga mga kaso ang ginpasaka sang PNP batok sa iya subong nga adlaw. Kabahin na diri ang robbery, violation sang Republic Act 9165 kag cybercrime law, pati na kaso nga rape sunod sa pulis, bangod man sang mga nagreklamo nga mga kalalakian nga kuno iya ginpanghimuslan. Sa number 7, PNP may kopya na sang CCTV footage kung saan inatabo ang pagpatay sa provincial consultant nga si Marton Cue. Wala sila sa may nakita nga nawong sang suspect pero sa lakyan yung gamit ang nakitaan. Activated na sa karon ang Special Investigation Task Group na magatutok sa paglubad sang kaso sa pagpatay kay Provincial Consultant on Hospital Operations nga si Marton Cue nga gilutang sa Lunes ang gabi sa guwa sang iya opisina sa syudad sa San Carlos. Si NOCPO Director Colonel Romy Palgi amo ang magapamuno sang task force. Ginpahayag ni Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa task force kag PIO sang NOCPO, nga sila ang padayon nga sa ukon nga padayon ng ilang nga investigasyon. May nakuha na nga CCTV footage ang PNP sa area. Sila ang may nakita nga duha ka mga salakyan nga ila ginakabig makaduluda kag posible may kahilabtanan ang mga sakay sini sa natabo nga krimen. Isa ka van kag isa ka Starex ang ila nga nakitaan sa CCTV suno sa kay Donasco ugaling wala pa sila sang persona nga makitaan nga makaduluda base sa CCTV. Wala man makita sa CCTV sunod sa kay Donasco ang pagluthang sa kay Cue. Tubtub karon, wala pa sang ginatanaw nga motibo ang PNP kung ano ang motibo kung nga agin patay si Cue. Toyota white van kag silver gray na Starex. Okay. And may mga tao ta nakita ma'am nga nagkagwa sulod. Now sir, wala pa may tao sir no na pinasuspetsahan or anything na suspicious. Okay. Still ongoing sir no? Ongoing pa din ang review natin. Sa number 6, bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental kag Negros Occidental, halos napulo kapilo ang diferensya. 3 digits na naman kahapon ang duga nga bago nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental base sa latest nga COVID-19 bulletin sa DOH Region 6. Sa datos ng DOH, 159 ang duga nga kaso sa probinsya kag tanan mga local cases. Ini ay ikatlo na nga sunod nga adlaw nga 3 digits ang new cases sa COVID-19 sa probinsya. Kahapon naglabot na sa 8,952 ang total cases sa Negros Occidental kag 1,572 diri ang active cases. Samtang sa Negros Oriental, ang probinsya ang mayara lang sang 20 kabag-o nga kaso sang COVID-19 kahapon. Malapit na pulo kapilo ang diferensya ikumparar sa Negros Occidental. May 8 man kabago nga recoveries ang Negros Oriental kag ang active cases ang yara sa 128. Ang Bacolod City naman ang may 32 ka new cases kag 486 karon ang active cases sa syudad. Sa number 5, isa ka doktor ang napatay bangod sa COVID-19 bisan pa na kumpleto niya na ang duha ka mga dose ng vaccine. Makitaan sa post si Dr. Hector Gayari sa iya social media account ang pagtaliwan sa iaabyan nga si Dr. Julian Rizaldi Raca bangod sa COVID-19. Si Raca ang isa ka medical frontliner nga miyembro sa medical community sa Bacolod. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod Emergency Operations Center nga natapos na ni Raca ang iya second dose ng bakuna antes ang iya nga pagtaliwan. Ugaling bangod mayara ini sang iban nga balatian o kung tinatawag nga comorbidity, nag-angkon ini sang virus kag naglain ang kondisyon sa ospital. Suno kay Sorongon, ini ang nagapakita lamang nga bisan pa nga nabakunahan ang isa ka persona, may posibilidad ini sa gihapon nga malatnan sang virus ilabi na nga may ginabatsag nga masakit. Most of that has nothing to do with the vaccination. It's not secondary to the vaccine that he received, but it's actually COVID, and it is due to the complication brought about by his comorbidities.
Sa number 4, 5 ka LGU sa Negros Occidental ang may masobra sa 1 ka active COVID-19 cases. 1,572 sa karon ang active COVID-19 cases ng Negros Occidental. Ang San Carlos City ang may pinakamataas nga gin-record nga kaso, 324 active cases. Gin-lockdown na sa syudad ang Barangay Guadalupe kung sa diin na-report ang mataas nga transmission sang COVID-19 cases. 143 naman ang active cases sang syudad sang Kabankalan. Wala labot sang curfew, nagmando naman ang syudad sang temporaryo nga pagpasira sang public plaza. Ang barangay market days para lamang sa mga basic nga kinahanglanon. Ang mga non-essential wala na ginatugutan. 127 naman ang active cases ng Kawayan nga nagpatuman na sang lockdown sa duha ka mga sityo kag disinfection sa municipal hall. Ang Cadiz City naman, 117 ang active cases. Ginpaidalom sa skeletal force ang munisipyo kag ang iba naman naka-work from home na. 109 ang active cases ng Bago City. 60 diri mga empleyado sa syudad. Sirado man ang City Hall kag naka-work from home ang mga empleyado. Ang mga kalan-an ginpagkamaayo nga take-out lang anay ang batunon kag temporaryo nga ginpasira ang Bantayan Park. Isa sa ginalantaw ipatuman karon sa probinsya mong pagsira temporaryo sa mga tourist destination sa mga lugar nga may mataas nga kaso sang COVID-19. Limitahan naman ang pwede makatambong sa kasal, bunyag kag lubong. Ipatuman man ang swabbing sa mga napatay nga nakitaan sang sintoma sang COVID-19. Sa number 3, 3 ka mga healthcare workers sa Banwa San Tuboso nagpositibo sa COVID-19. Ang duhang damlag pa nakabato na sang unang dose ng Sinovac vaccines. Sang kahapon sila agin paidalom sa swab test kag nagwa ang ilang resulta nga positibo sila sa virus. Sunod sa kay Tuboso Mayor Richard Ahoko, damlag pa may isa ka taga Rural Health Unit nga nagpositibo sa virus. Inirason kun nga ang Rural Health Unit ang ginsirado sang Lunes tubtub Martes nga adlaw. May iban pagid nga mga healthcare workers nga ginpaidalo man sa swab testing kag ginahulat na lamang ang resulta sa ilang swab test. Nagdangat na sa 63 ang COVID-19 active cases sang Tuboso sa karon. Sa number 2, 5 ka SB members sa Banwa sang Kawayan ang nagpositibo sa COVID-19. Isa naman kasi semana nga ginsira ang munisipyo. Inisuno kay Mayor John Ray Tabuhara nga nagsiling man, sila ang mga asymptomatic. Ginmando na ni Tabuhara ang pagsira sa munisipyo sumugod sa Lunes para sa disinfection. Work from home sa karon ang mga empleyado. Sa madason na nga Lunes, Abril 19, magabukas balik ang munisipyo kag katunga lamang sa workforce ang magabalik duty. Damlag pa may duha ka mga sityo sa Kawayan ang gin-lockdown bangod sang pagsaka sang COVID-19 cases sa Banwa. 115 ka pamilya sa sityo Tuod, Barangay Isyu ang apektado sa lockdown kag 70 naman sa sityo Mangga sa Barangay Gilhungan. Padayon ng contact tracing kag swabbing. As of April 13, 127 ang active cases sang Kawayan. Ginsugura ng pagsaka sang kaso gikan sa nagtambong sa bulang sa Andulawan sa Ilog sadtong Marso suno kay Tabuhara. Kasubo nga nagpatigayon sang mass testing ang Banwa. Rason man nga may pagtimbuok sa ilang nga kaso suno sa alkalde. Damo bisang mga protocols nga daw galain-lain. Kaya is supposed to be, nakita ko from the DOH yung site, kung nag-positive po abi, supposed to be ang mga i-identify kitang primary or close contact. Kung asymptomatic na sila, i-quarantine lang sila within 14 days. So, kung may mag-arise na symptoms, that's the time nga i-swab sila. So, natabo daw nung nag-mass testing kami. That's why daw nag-spike ang namon nga. Okay. Nga ano. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka mainit nga topiko sa social media. Department of Public Works and Highways nagpatag kun nga kinahanglan nga ukdon ang mga puno sang kahoy sa guwa sang Old Airport sa Bacolod City.
Siyam ka mga puno sang kahoy, tigayon nga nasalbar, bangod sang reklamo sa mga netizens. Yaring report. Si Juni, halos adlaw-adlaw nga nagabantay sa Punta Taytay nga depasahay nga jeep sa guwa sang daan nga airport sa Bacolod. Subugod sang nagligad nga semana, wala na siya sang may mapasilungan nga puno sang kahoy bangod na pang-utod na. Gani, nagapangalihid siya sa tupad sang pader para hindi matamaan sa init sa mutlak sang adlaw. Ang bukod nga, kaya ka na pasilungan eh. Magalang din nga makita ka na isang igad-igad naman, bungo. Oo. May gamay nga repair shop sa kilid man sang daan nga airport, pati sila nakabatsyag nga nangin mainit na kunukunod to bangod wala na sang puno sang kahoy nga naghatag sang handong sa ilang nga shop. Ligas man na lang. Naligas si Mana, di pa sa kahoy, anong epekto di sa inyo di? Init eh. Pagtsaga mo init na? Summer pa? Oo. Oo. Init na. Oo. Sa may kahoy, makabulig-bulig tan eh. Oo, mabigilig na eh. Kainas ang aga, liwat nga nagpatigayon sang inspeksyon sa lugar ang Department of Public Works and Highways. Sulod sa District Engineer sa DPWH Bacolod nga si Engineer Jaime Havellana, kalayuhon kung tani nila ang alagyan sa mga pedestrian kay nagaulbo na bangod sa mga puno sang kahoy. Dugang pa niya, may mga parte sang dalan nga nagaulbo naman gani kag may mga crack bangod nga nagakamang nasa idalom sang dalan ang ugat sa mga puno sang kahoy. Ini ang pila sa mga rason kung nga ginpangutod ang mga puno. Tungod nga kung makita mo, ari na gid siya sa lapit sa dalan. So wala nang sidewalk, no? May nagyan ang tao. Yes, sir. No? So mo na nga ginatanaw taman ang welfare sa mga pedestrian. Tanaw ta ang public safety man, ang road safety man para sa commuters na. Amo na bilang aton nga natuyo. Kag nakita man na sa DNR, kaini nga mga kahoy, kung nagagapa niya sa subabaw, according sa DNR, nagagapa man niya nga gamot Ugat sa dalom. Oo, nagabalo. Hindi balaya parehas nga type ng kahoy nga nagapa sa dalom, nga nga gamot. Magluwas ini, gabok naman kuno ang ginpangutod nga puno sang kahoy kag delikado para sa mga naganilabay. May pahanugot man gani ini kuno gikan sa Barangay Singkang Airport sa sanggunian panglungsod sa Bacolod kag sa Community Environment and Natural Resources Office ang pagpangutod sang kahoy. Bangod sa ang reklamo sang pila ka mga netizens, tigayon nga nasalbar ang siyam tanan pa ka mga puno sang kahoy nga nagapabilin diri sa guwa sang Old Airport sa Bacolod. 35 kung tani ka mga puno sang kahoy ang utdon bangod, pero bangod sa nga reklamo, so kung mainit nga pagtalakay sa mga issue sa social media, wala naging padayon sa DPWH ang pagutod sa siyam ka mga nagapabilin pa nga mga puno sang kahoy diri. Sa 35 ka mga puno nga pangutdon, may siyam ka mga puno nga naluwas. Inibangod din kasugtan nila sa Congressional Office kag sang DPWH Region 6 nga hindi na pagpadayunon ang pagpangutod sang siyam ka mga nabilin nga puno bangod sa reklamo gikan sa netizens. Patag niya ang mga puno sang kahoy nga ginpangutod ang yara na sa Central Office sa Bago City. Di ko nagakadto ang kahoy nga ginautod kay mga nara ni mga hardwood. So actually sa permit na gin-issue sang DNR Centro, ara na sa kondisyon sa permit nga tanan nga kahoy, tanan nga sanga i-turn over sa Centro sa Bago. Sa ilan So na? kada mautod na siya, ina-deliver dayon nato sa Centro. Tapos may tao diri ang Centro nga naga-tan-aw sa mag-cutting pag mag-deliver dito. Pero para kay Manong Juni nga adlaw-adlaw nga nagabantay sang jeep diri, delikada pa para liwat mabalik ang amo sito kadalagko nga puno sang kahoy. Sa Good Vibes, sa Banwas ng Tuboso, nagapadayon ang Module Bailo de Lata nga programa sang lokal nga panguluhan. Agud mahaylo ang mga ginikanan nga hindi maguntat sa pag-submit kag pagkuha sang bag-o nga module, ginabayluhan ini sang lokal nga panguluhan sang Delatas. Suno kay Mayor Richard Hauhoko, sa pihak sang pandemya, luyag sang LGU nga hindi pagpabayan sa mga ginikanan ang pag-eskwela sang ilang nga mga kabataan. Amo kun nga ginapatigayon ang module Bailo de Latas. Sardinas, meatloaf o kun corned beef ang ginahatag sang LGU nga kabaylo. Duha ka delata sa kada module nga ila mauli ang ginahatag sa ila. Kung may 4 ka kabataan ang isa ka ginikanan, wala
Waluman kadelata ang iya nga mabaton. Nakita sang LGU nga epektibo ini nga pamaagi sa paghaylo sa mga ginikanan nga padayon sa pagpaeskwela sa ila kabataan. Bisan pinaagi sa module. Ginsuguran ini sang LGU sa module Baylo Bugas kag karon delatas naman. Patapos na ang school year kag sunod sa kay Hawboko, wala gid sang drop out sa mga eskwelahan. Bago ka namin pamatian ko nga wala sang drop out tungod nga sa sini nga program sang LGU, wala sang drop out nga estudyante ko. Oo, normally no sa aton nga mga interview sa DepEd, may ara ginaiyaga ka dropouts per year, ginatingwaan gid nila nga manubo ang kadamuon sa dropouts, pero may ara giga katabo. Pero grabe ha, wala dropouts tungod sa Ako di kay mayon, ko na dropouts tungod nga effective ila nga pamaagi nga. Siyempre, imaginable ako nikaw, for example, may 4 ka kabataan, may 4 ka module nga ibalik sila nga naansaran. Kada semana. Kada semana, 8 na kadilata, 2 kadilata per module. Di kung corn beef na ba, 8 kalata, man nga corn beef ang madala mong puli sa mga kabataan. Nakabulig gid mi. Dako nakabulig. Piyan-piyan. Sa mo pa ni nga Nga panahon. Kinamayo-mayo man nga idea, at least, win-win. win-win solution. Win-win situation. Kaga mo ito mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.